Hello, mabuhay. Hello. Morning. Hello, Pang. Morning. Morning, Pang. Batian mo ko, Klaro? Oo, Pang. Sino ni? What's your name? Si Dustin Galit. Justin? Tama? Oo. May problema si Justin? Pang. May problema si Toto Justin? Oo, Pang. Seryoso? Yes, Pang. Muna iya. Pila edad mo? 21, Pang. Oo, bala mo damo kasi nabad Justin do katalaka bala mga babae pa nagapapansin. Parti sa ano yung mga problema. Tawa ako niya minda, Pang. Uyab. Oy, pay. Sa uyab, Pang. Oh, pay pusa day mo pod. Di sa lang nasa sa imo kami uyab ka, siya wala. Kabe, Papa Prince. Pwede ka pa utwas, kabe? Papa Prince, hindi ka pa utwas. Sige, astoryan ta uyab. Justin, talk to Papa. What's your problem? Nga man. Kaya nga ako niya uyab, Pang. Nimbayaan niya ko, tapos minbayloy sa ako ng best friend niya. Ginbayaan niya ka subong kay tapos na gurup may not out na mo. Nakuha niya lang taran sa ako, Pang. Pero nga ginbayaan niya ka, seryosong istoryana. Yung nga pamatsag mo, ikaw be, ato niya seryosong istoryana ini ha. Ano Siguro, pa, Pang, ano pa matsag? wala- Wala pa ko kapamangkot. Lagi, dasig ka defensive sa mo. Ano matsag mo ang rason nga ginbaylo ya ka sa best friend niya? Wala ko permi oras sa iya, Pang. Ay, busy ko sa work. Ay, okay. Ang best friend niya, ano work? Ang best friend niya, wala. Itambay, Pang. Matsag ko gani, bantay sa lakay, no? Bantay sila kay Amo Pang. gina hindi ka kata kumpiyansa, no? Sakto na, pati ko sa imo. Kung ano man da rason, kung nga agin bayaan ka sang imo nga nobya, hindi ka gid tuod na kata kumpiyansa, labi na gid ang imo nga uyab, may best friend nga lalaki. Daw amo na nga bisan ako, wala ko na agree mo. Why ko na yaga pati sa best friend nga lalaki sa mga uyab nyo. Kamo nga mga lalaki man, ikaw no Justin, kag namin na kinagtawag ka, kay makuhaan ta ni isang leksyon, makuhaan ta ni isang example. Hindi ka mo maghatag kumpiyansa, labi na gid kung ang inyo nga mga uyab, may best friend nga lalaki. Sakto? Sakto, Pang, eh. Oo. Kay ban mo nga ha? Bantay sila kay gali, Pang. Simpo lang na gapangita lang na timing. Kaya kung makakita na sila timing, suton nyo na ang imong uyab. Sakto? Sakto gid, Pang, eh. Now, diri naman ta sa punto. Nga kung ikaw man ang nubyo, dapat kabalo ka man manggulat. Kabalo ka man magprotekta kag magsita sa imo nga uyab kung sino daga ulo aligay sa iya. Example ko blang manok noy. Manok bala sulog bala. Oo, Pang. Di bala kun ang manok gani nga sulog may munga na tamo waya na ginapalapit ang waya na ginapalapit ang iban nga sulog nga ulo aligay sa munga, di bala? Oo, Pang, eh. Sakto, kabalo ka na, kakita mo na. Sa mga may Opa. manukan da, labi na gid sa mga gapamati, kag gatutok, sa mga taga-Banwa bla, sa mga taga-Uma, di bla, makakita ka mo sang manok. Makuhaan ta ni sampol mo, bisan sa simple lang nga manok. Kung makakita ka mo sang manok nga sulog, tapos may tarin-tarin da nga mo nga, ano ginahimo iya? Di bla, kudalan niya ang iya nga mo nga. No? Oo, Pang, eh. Gina-protect Pakigbato, ya, Pang. pakigbato. Oo, bisan hindi man nga pakigbato, nga literal nga pakigbato, pero kung may kapalapit pa lang gani nga sulog, nga iban nga sulog, ano ginahimo ya? Ginasampok ya. Ginatabog ya. Bisan ipakigbato mo, Pang, kung gusto na sang bayi nga Oo. Pero, mintras tanto nga hindi pa, kag wala pa nag-abot sa punto nga gusto yan na nga makigbulag sa imo, dapat antes pa lang ginsecure mo na. Di ba la? Bala mo kadamo sang kadamo sang mga factors mo. Gets mo? Di ba? Pero man sa sulog nga manok, di ba? Ang mga isa ka mo nga pagkita sang sulog na nga daw gapadulo na sa
nga daw mapakupa na sa, di ba, damo kapalapit nga mga sulog, way na kinalain sa mga lalaki. Example lang niya, wala ko man kamong ginakumparar, gina-example ko lang, lain ang comparison, lain ang example. Di ba la? Kay tanan nga mga sulog nga makakita sang mga, ang utok sang sulog, isa lang gid, mangkupa, insakto? Sakto pa nga. Wala ko kakita sang sulog. Nga pagkita ya sa mga tanan mga masulog pareho na pagkita nila sang mga mangupa na sila ya. Kung ikaw yang nobyo, responsibilidad mo man nga protektahan kung ano ang imo. O pangay tapos ang problema pagid pangay ang lisensya sa ginikanan niya diri siya sa balay. Ati, sa mga muna nga mga istoryahan ay nunoy, why Canada? Live-in na kamuhaw, laman? Nga kadto sa balay pang lisensya makadto sa balay magipuli ko kada bigop ko pero wala sa kadto. Tapos pagkatuya sa balay nyo, abot sa manay, no? Pula-mula, Oo. na? Na? Oo, Oo, pangay. nga tayo na? Te, amo na gani siling ko, noy. Te, kung mag-amo na ang sitwasyon, basi may gusto ka nga mensahe to sa uyab mo, ano ngalan sang babae ne? Ano pang? Ano ngalan sang uyab ne? Sa uyab mo? Angelica pang? Angelica! Hoy! Angelica! Wow, mga babae blangalan, Angelica, ang hilon gini mo. Ano mensahe mo sa iya? Ang ilang pangalan pang pero ang batasan lain pang. Pero hindi mo man na mabasol kay Angelica kung nga agin bulagan niya ka. Hindi mo na mabasol. Ha? Kay man nga O pang parte ka sang relasyon. Duha ka mo sa isa ka relasyon. Kung yung nga oras ko sa iya pang ginata. nautod pa sa. Amo na problema, kay dayon yung mamasol. Hindi ka mo mamasol, kay man nga duha ka mo sa relasyon. Kung wala nang successful ang inang relasyon, kabahin ka man sa ina. Ang relasyon. Don't put all the blame. Don't put all the blame sa babae. Siling ko, don't put all the blame sa babae. Kabahin ka man. Kung nga wala nangin successful ang inyong relasyon, you're a part of it. Hindi pagbasula. Basula man ang kaugalingon mo, tunga ka mo. Hap-hap. Gets mo? O pang pero hindi ko mamata ginudit niya kung hindi ko nakubra pang. Gani. Pero sakit man sa part mo. No? Dira ta mapamatud-an nga mas pilion sang babae ang presensya, ang care, ang time, ang attention more than material things. Diba? Mas prepare, mas pilion sang babae. Sakto ko? Mas pilion sang babae ang time, ang attention. More than material things. Pasalamat ka na lang to sa iya. Pasalamatin na lang to, Angelica, kung kapamati ka sa pang. Sige na, pasalamati to kay nakuha mo man parte mo. Sige na. Salamat naman sa tanan. Tapos? Tani nagidugay ng mga duwa. Kan sa best naman, tani alungan ka. Ito wala ka mensahe sa Kasi best hindi ka pag-ibaylo sa best friend mo pa. Di wala ka mensahe sa best friend niya mo. Dumandam ka lang makita. Taka mo na, wala man. Hindi man pang, hindi man tamo nga pang. Man, tapos da mo man uyab makaparty-party ka naman, makaguwa-guwa ka naman Di ba? Makaguwa-guwa ka naman, makapangita ka pa na Total, kuha mo man to parte mo Di ba la? Sakto ka? Nakakasama pang. Oo. Okay lang, at least, gentleman, kagyapon, bisan sa amo na nga tinion. Ayos! Sige pang.